earphones. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sa kun headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Nation and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minutong nakaligad sa atak na ng 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minutos na nakaligad sa atak na ng 6 sa aga. Pilipinas, mayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adaw sa Biyernes, Enero 14, tuig 2022. Kagkaroon sa ito na nga mga Pangulong dinalan sa mga nagapangunang balita lokal. Provincial governments ng Negros Occidental hindi magpatuman sa border control sa Bacolod ngayara sa Alert Level 3 sugod subong adlaw. Grupo sa mga taxi operators sa Negros Occidental magasunod sa mando sa gobyerno angot sa no vaccine, no ride policy apang may hingyo sa DOTR. Mga pumuluyo sa San Enrique nagreklamo angot sa tagtaganay sang calamity assistance sa mga survivors sang Typhoon Odette. Banwas ang kawayan kay syudad sang Cadiz naka-record naman sang violator sang election gun ban. Nagmaoy nga lalaki sa merkado sa syudad sang Kabankalan arestado bangod sa pagbitbit sang armas luthang. Samtang sa mga nagapangunang nga balita national, Mayor Zara Duterte nagpanindugan nga hindi ni magtandem kay Manila Mayor Isko Moreno bisan ang alkalde ang ginasuportahan sang iya mga supporters. Commission on Elections naglunsyar sang Facebook page nga magahatag sang platform para sa libre nga live streaming sa mga political rally sang national candidates. Updated guidelines para sa isolation, quarantine kag testing ipresentar sang DOH sa National IATF. Sa mga nagapangunang nga balita international, pinuno sang Oath Keepers Militia Group nga naglusob sa US Capitol sa tinalikdan nga tuig gin-aresto. South Korea magasugod na sa paggamit sang COVID pill nga gin-develop sang Pfizer. Balita sa negosyo, hagda nga mag-regulate sang bank accounts kagiban pa nga financial accounts lusot na sa komitiba sa Kamara. Sa balita sa inampang, Japan Professional Basketball League magapatigan sang online fan event sa baylo nga tuigan nga All-Star Weekend festivities. Balita sa entertainment, beauty queen nga si Winwin Marquez naka-isolate sa iya nga balay apang wala na kumpirmar kung natapikan sa COVID. Sa balita, espesyal mga baka sa Turkey. Ginpasuksukan sang virtual reality goggles, agod ila mabatsagan nga yara sila sa pasto kag makaproduce sang madamo nga gatas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos nang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Ang amo na nga pag-abi-abi sa inyo, din man kamo nga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisuan sang inyo mga radio kag subong man sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Ginpasalig sang Negros Occidental Provincial Administrator nga hindi magpatuman sang anuman nga restriction ang probinsya karon nga umpisa subong adlaw. Ginpaidalom na sa Alert Level 3 ang kaingod nga Bacolod City. Madumduman nga mayara sa executive order ginpanahog si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagamando sang pag-require sa negative nga RT-PCR test result sa mga magasulod sa probinsya gikan sa mga Alert Level 3 nga lugar. Patag ni Attorney Refrando Diaz,
dako ang kabudlayan kung magpatuman sang kaangay nga pagsulundan ang provincial government bangod mayara lang sa geographical territory sa probinsya ang syudad. Dugang pa nga may mga negrosanon nga sa syudad sa Bacolod nagatrabaho kag naganegosyo vice versa. Ganida ko nga huol kung sa kada tabok sa mga ini iga-require ang negative RT-PCR test result. Ngayon panumduman sa provincial administrator o provincial administrator nga sa tinalikdan nga tinuig sang maghugot ang community quarantine status. Bangod sa pagsakas ng COVID-19 cases, nagtugaman sang malala nga trapiko sang ginpanigayon ng border control checkpoints. Pahanumdum nilang ni Diaz nga mas maay nga limitahan na lang ang paglagaw kag di kawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami madamo ang tawo. Apisar nga nagasaka man ang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, pasalig ni Diaz nga wala pa nagdangat sa 20 ang mga COVID patients nga na-admit sa ospital. Nibroan niya ang Cadiz City District Hospital na lang sa karon ang nabilin nga COVID hospital sa probinsya samtang ang mga admit nga COVID patients ang nunsay mild to moderate lang ang mga sintomas. Sa karon nagapabilin nga Omicron-free ang Negros Occidental. Panindugan ni Diaz nga mas maay nga mag-focus sa bubble ukon sa pagbantay sa mga nagasulod gikan sa mga airports kag seaports. Practical sa kita border control. Even during that time na nag-rely natin gani na quarantine classification, okay man up to that movement within Negros Occidental is still smooth kag wala siyang damo nga problema. Concept kita ni natin is a bubble. Our borders, our ports, our airports, ang mga ginataning banantayan. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz. Nagpasalig ang presidente sa taxi operators of Negros Occidental o Contono nga sundon nila kung anuman nga ang pagsulundan nga ipanawag sang gobyerno may kaangtanan sa no vaccine no ride policy apang panugyan sa mga ini nga dapat sa tanan nga public transportation kag hindi lang sa jeepney o kon taxi. Suno kay Mario Eusebio sa karon wala pa ginapatuman ang no vax no ride policy. Ginalantaw sini magatugas sa pagbuhin sang pasahero sa taxi. Patag ni Eusebio nga madamo pa sang wala nakapabakuna bato sa COVID-19 kagiban sa mga ini ang masami nagasakay sa taxi. Aminado naman ang presidente sa tono nga ang pagpabakuna ang kontribusyon kuntani sa mga pumuluyo agud nga hindi na maglapta pa ang virus. Gani magahulat na lang ang mga taxi operators ug drivers kung ano gid man ang ipanaog nga pagsulundan kag sila ang magasunod sa tion nga ini ang ipa-implementar sa tanan nga public transportation. Kun suno kay Eusebio kung sa public utility jeepney kag taxi lang ipatuman ang no vax no ride, may mga magasaylo sa tricycle o tricycad ang iba niya mga nila nga mga pasahero. Paig sini nga tuman ka naapektuhan ng sang COVID-19 pandemic ang mga taxi drivers kung sa diin nagnubo ang ilang nga passenger capacity sang ginpatuman ang pagbutang sang barriers. Wala naman sang nangin pagsaka sa ilang aplete kag nagapabilin sa 40 pesos ang minimum hindi kaangay sa jeepney nga bisan nagnubo ang capacity nagsaka naman ang sukot nga plete. Patag ni Eusebio nga hindi sila makapasaka sang sukot bangod magakinahanglan ini sang pagbago sa flag down, kilometer rates kag calibration sa metro nga dako ang matuga nga gastos. Bangod sinigi na hingyo naman ni Eusebio sa mga gobyerno nga kun mahimo mahatagan ng mga inisang bisan discount na lang sa gatong. Iniagod maka-adjust man ang mga ini labi na nga wala nagataas ang ilang nga sukot samtang tuma naman ang pagsaka sang presyo sang gasolina. Ang namin tanay sinako if ever nga i-implement gid man siya man di siya nga no vax no ride sa nga public transport. Kasi no base sa taxi kag sa jeepney lang pero may mga tricycle makita na naman ang napatero natin dito na makadto why na masakay sa aton nga sakyan. Sikso kita ni para sa health protocols naton kung balasong tanan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Mario Eusebio, presidente ng Taxi Operators of Negros Occidental. 12 ka mga pumuluyo sa Banwa sang San Enrique nagdangop sa Bombo Radio Bacolod kahapon agod nga ireklamo ang gipaghatag sa ila sang calamity assistance sa balor nga 5,000 pesos gikan sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD nga natala na sa mga napektuhan sa pagwaswas sang Bagyo Odette. So kay alias MM, tagpamaba sang mga tagreklamo nga residente sang Purok Bantod, Barangay Tabao, Baybay, San Enrique, Negros Occidental. Sang Miyerkules, ginpanagtag ang mga calamity fund gikan sa DSWD sa ilang barangay. Apang hindi naman tanan ang nakabaton bisan pa nga nakapasa ang manginisang mga requirements kangay sang proof of indigency, IDs kag pictures sang naguba nga panimalay bilang pamatod nga sila ang nahalitan sang bagyo. Patag ni MM nga sa ila paglantaw, kwalipikado sila nga makabaton nila bina nga partially kag totally damage ang ilang mga puloy-an. Apa
Apanggin katingala na lang sa mga ininga sa pag-payout na wala na lakip ang ilang ngalan. Luyag naman sa mga ininga masabat sang DSWD kung sino man ang makapatag sa ilang rason kung basihan kung nga wala sila nadala sa mga ginhatag sa 5,000 pesos nga calamity fund. Gin katingala naman sang tagreklamo kung nga may mga pamilya nga wala man naapektuhan sang bagyo apang nakabaton sang benepisyo. Panindugan ni MM nga dako na kuntani nga bulig para sa ilang nga mga naguban o kung nadulan sang balay ang 5,000 pesos nga cash assistance. Dugang pa gin katingala sa mga ininga sang ila kuntani nga kwaon ng form nga gin-fill out kang isang payroll certificate of eligibility kag DSWD crisis intervention form kung sa din nakabutang kung pilang financial assistance na panghatag, nautod na ang bahin kung sa din may pirma kag thumb marks ang mga benepisyaryo. Patag ni Arias MM nga sila nga 12 ang gikan pa lang sa barangay Tabao Baybay kag may iban pa nga nagreklamo sa iban nga barangay sa amo nga banwa. Sang pag-payout now, iban nga sa amon wala sang may nadala. So gapamangkot kami sa DSWD o kung sino man nga official nga makasabat sa amon kung nga wala kami nga dala kay sa totoo lang apektado gid kami kag ginanglan ginhinamo niya subong niya ang funds niya sang calamity. Dako niya nga bulig sa amon samtang ang iban niya nga wala gani na apektuhan ang balay na dala. Si alias MM ang spokesperson sa mga tagreklamo. Sa piyak nga bahin nagpahinginwala naman ang punong barangay nga si Dennis Boris na may kangtanan nini sa pagpili sa makabaton sang 5,000 pesos nga calamity fund. Pangudsunod diri ang DSWD among nag-evaluate sa mga aplikante. Pahigpas ang punong barangay nga wala man nini sang ihibalo kung paano ang evaluation process sang DSWD. Panindugan ni Boris nga ang hindi pagkadala sa master list sa mga tagreklamo ang hindi na niya sala bangod ginapirmahan man sini ang tanan nga mga ginpasa nga mga papeles kag wala siya sang gindinay. Sunod diri nagpayagman si San Enrique Mayor Gilson Tobiliara nga mahimo may second tranche pa sang pagpanghatagay. Dugang pasini nga tuman kadamo sa mga papeles nga ginatubang sang DSWD ko sa rin ginapabulig na sini ang iya mga personnel agod nga makabulig. Aminado man sini nga may mga wala na dala bangod bisan ang iya nga tiya ang wala man makabaton. Nag-ayo man ini sa mga pumulyo nga hindi gilayon mag-react kag maglaom nga hinaliay ang paghatag sang bulig sang gobyerno apang masaligan suno sa kapitan nga igahatag sang gobyerno ang nagakaigo nga bulig. Wala na sir na dalang ilang ngalan sa masterless, hindi na na-constala. Kaya tanan-tanan nga papili, pag-apply nila sa DSWD, ginpermahan ko man. Samtang kagapo nag-release, may ara nga sa master list nila nga wala ko na permahan. Almost pa siguro mga 30 papilis o kung sobra pa. Sige na papermahan nila. Basta pag sila sa DSWD nga may wala na permahan nga ara sa ila master list, ginapermahan ko man sir. Si punong barangay Dennis Boris ang barangay Tabao Baybay, San Enrique Negros Occidental. Duha ka mga persona ang separado nga nadakpan nga nagbayular sa Comelec gun ban sa Negros Occidental kahapon sa banwa sang Kawayan. Arestado sa Sergio de Fala, 30 anyos, residente sa barangay Payao, Binalbagan, sang may nagluntad nga kumusyon sa Purok 1 barangay Masaling. Pagkadto sang kapulisan sa lugar gin turnover ni Emmanuel Hinova ang isa ka sling bag nga nagaduag brown nga ginapanagiyan ni de Falla kag may unod ini nga 9mm pistol, ano mo mga live ammunition, isa ka magazine nga may unod 5 ka mga live ammunition sang 9mm kag 7 ka mga bala sang 12 gauge shotgun. Wala pa man ini sang legal nga dokumento para sa armas gani magluwas sa pagbayular sa Comelec gun ban. Magapangatubang man ini sang kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Samtang magapangatubang man sang kaangay nga kaso si Ruben Mahilom, 45 anyos, residente sa barangay Tinampaan, Cadiz City, matapos na nakitaan nga may nakasukbit nga armas sa iya nga bulsa. Sang gin-verify sang Cadiz City Police Station ang report na kumpirmar nga nagahupot ini sang isa ka 9mm caliber revolver kag 3 ka mga live ammunitions. Nakuhaan man si Mahilom sang 3 ka mga sachet sang suspected shabu kani mga magapangatubang man ini sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Arestado ang isa ka hubog nga lalaki nga nagmaoy bitbit ang armas lutang sa isa ka merkado sa syudad sang Kabankalahan. Kaginiya nagapangadubang sang kaso nga paglapas sa election gun ban. So kay Police Colonel Raymond Cruz, ang hepe sa Kabankalan City Police Station, ang suspetsado ginkilala kay Cornelio Zuaner, 48 anyos, residente sang sitio Kamandag, Barangay Carolan, Kabankalan City, Negros Occidental. Paigsiningin nagamaoy ang suspetsado sa merkado sa nasambit ka barangay
Kung sa diin may ara man sang naka-station ng mga barangay tanod kag barangay peacekeeping action team. Ginan man ang mga ini nga nag-report sa Kabangkalan City Police Station matapos matukiban nga si Juaner ang nakainom sang alkohol kag may ginahuptan nga caliber .357 revolver. Natigay naman nga maggapos ang nagamaoy nga suspetsado gani nahimo nga maagaw ang ginauyatan sini nga armas luthang. Si Juaner wala man sang napakita nga dokumento sa iya nga armas luthang. So kay Cruz nakahunong na sa karon sa Kabangkalan City Police Station ang suspetsado kay ginalantaw nga mahimo baga pangdubang sang kaso kapag lapas sa batas pambansa bilang 881 o kung ang Omnibus Election Code may kaangtanan sa Comelec Resolution number 10728 ukon ng Comelec gun ban. Si Juaner magapangdubang man sang kaso kapag violar sa Republic Act 10591 ukon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act kasubong man ang kaso nga alarm and scandal. Nibalawan nga ni ang ikaduha nga persona nga nadakop sa pagviolar sang Comelec gun ban sa Kabangkalan City matapos ang pagkadakop man sang isa ka persona nga nagahupot sang armas sa Comelec checkpoint. Nagapanawagan naman ang hepe sa Kabangkalan City Police Station sa mga Kabangkalanon nga di kawan na magdala sang armas bisan pa sa mga bladed weapon. May lisensya man o kung wala ilabi na nga tubtub pa sa Hunyo 8 tuig 2022 ang pagpatuman sang election gun ban. Panugit sa mga itong mga bitas na tanod na may isa katao to na creating alarm and scandalous act. When they responded, kita nila itong suspect na under the influence of liquor armed with the caliber .357. Immediately, they helped each other. Nagpaburik sila to, gingrab nila itong suspect para makuha ang armas iya possession. Si Police Colonel Raymond Cruz ang hepe sa Kabangkalan City Police Station. Patay ang isa ka 41 anyos nga nagamaneho sang motorsiklo matapos nga magbunggo batok sa isa ka salakyan sa Ledesma Avenue National Highway, Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe, San Carlos City. Suno kay Police Lieutenant Ruby Aureta, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station, nagluntad ang insidente alas 9 sang gabi isang Miyerkules. Ang biktima ginkilala kay Antonio Malyosa, 41 anyos residente sa Purok, Tambilagaw, Sitio Bairan, Barangay Bulwangan sa Nasambit nga syudad. Ang suspetsado ang ginkilala naman kay Jevelyn Cabano, 51 anyos residente sa Barangay Banago, Bacolod City. Santo sa investigasyon gikan sa syudad sang Bacolod. Sa syudad sang San Carlos naglabay si Cabano padulong kontan ni siya nga negosyo sa Gihulngan City, Negros Oriental. Pagdangat sa Hacienda San Jose, Barangay Guadalupe, San Carlos City, nakasunod ang salakyan sa isa ka tricycle kag isa ka motorsiklo nga nagaakupar sa duha ka lane. Gani agod maka-overtake sa center lane naglabay si Cabano. Apang wala sini talupangdan nga may sugata nga motorsiklo kag gini ang ginamaneho ni Malyosa. Suno kay Aureta, wala sang suga ang motorsiklo ni Malyosa gani wala ini nakita ni Cabano, rason kun nga wala na ini nakalikaw. Kadungan pa nga madasig ang pagpadalagan sang motorsiklo. Si Malyosa ang ginalantaw nga padulong kontani sa city proper sang San Carlos City. Bangod sa impact nagtabog si Malyosa kag ini ang dead on the spot. Suno kay Aureta, wala sila sang na-recover nga helmet sa lugar sang insidente. Ang suspetsado ang gilayon naman niya ginpaidalon sa mandatory drug testing sa crime laboratory kay ginahulat pa ang resulta. Sang aga kahapon may settlement naman sa tunga ni Cabano kag sa pamilya sang biktima kung sa rin nakasugtan nga hindi na ang mga ini magpasaka sang kaso. Sa baylo si Cabano ang dapat magsabat sang tanan nga galastusan sa pagpalubong sa biktima o kon financial assistance sa mga nabilin sini nga himata. Since nga ang tricycle kag motor nag-occupy sang boss nga duha ka lane sa right lane, ma-overtake siya rin na sa center lane. Pag overtake niya sa center lane, wala niya natalupangdan nga may approaching gali nga motor kay medyo may diferensya ang suga sang motor nga kasugata niya. Kag madasig ang pagdalagan man sang kasugata niya nga motor, instead nga mapahigad pa siya tani, wala na, kahit dasig lang nakabunggo na ang motor. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Lieutenant Ruby Aureta, Deputy Chief sa San Carlos City Police Station. 19 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga sa dugang pangabalita lokal. Arestado ang isa ka 33 anyos nga Iloy sa drug buy-bust operation nga ginpatigan sa Bacolod Police Station 2 sa Purokagaycay, Barangay 2 sa Bacolod City, las 8:51 kagabi. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 2, bulan sa Desyembre lamang nagsugod sa pagduso ng illegal nga droga
natulog si Juliet Cantado, 33 anyos, kag residente sa nasambit ka lugar. Suno kay Pindon, may runner ginagadulong sa isang illegal nga droga kag ini ang ginkilala lamang kay alias Toto. Nakuha sa pagginakop ni Cantado ang 3 ka mga elongated heat-sealed transparent plastic sachets sang suspected shabu, isa ka transparent plastic sachet sang suspected shabu, 500 pesos nga buy-bust money kag isa ka coin purse. Ana kumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 10 gramos kag may estimated market value nga 68,000 pesos. Sa karon nakahunong ang suspetsado sa Bacolod Police Station 2 kag natala na kapasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Naglawig sa iyang baka diri sa kadutaan nga ginapanigihan ni suspect naton nga si Felix Villaver. Karon nakita sang aton nga suspect. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos na ang nakaligad sa takna ang 6 sa aga. Duha ka mga persona ang pilason sa insidente sang pagpanglabo sa sitio Balile, Barangay Prosperidad, San Carlos City sang Enero 12. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief of Police ng San Carlos City Police Station, nagpadulong ang biktima nga si Roland Caabano. Sa duta ang ginapanigian sang suspetsado nga si Felix Villaver, agod maglawig sang iya nga baka. Suno kay Aurita, nakita ni Villaver nga ginaharab sang baka ni Caabano. Ang tanom siniga ni may nagluntad nga paglalisay sa tunga nila. May dala nga kahoy ang biktima kag may dala naman nga binangon ang suspetsado kag naglabautanay ang duha. Nakaagom sang pila sa nagkalainan nga bahin sang iyang alawas si Caabano. Tugas ang pagpanglabo samtang nakaagom man sang pila sa ulo si Villaver matapos sinigin lampusan sang kahoy sa ulo. Gindala sa balay bulungan ang biktima samtang voluntaryo naman nga nagsungka si Villaver sa San Carlos City Police Station. Naglawig sa iyang baka diri sa kadutaan nga ginapanigihan ni suspect naton nga si Felix Villaver. Karon nakita sang aton nga suspetsado nga siguro ang iya mga katanuman dito ginharab bala sang baka. Amo na nga nagbait sila nga duwa. Aton nga biktima may dala ini siya nga kahoy, ang aton nga suspetsado may dala ini siya nga binangon. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy Chief ng San Carlos City Police Station. Kag sa katapusan na nga balita lokal, wala na sang kabuhi sa nasapuan ng isa ka 47 anyos nga lalaki nga nakabitin sa sulod sang banyo sa Purok 3, Barangay Kabakungan, La Castillana, Negros Occidental sang Miyerkules. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, nasapuan na lamang ni Gerald Moreno ang iautod nga si Armando Moreno, 47 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar nga nakabitin sa sulod sang banyo kag mahigot kay nakapalibot sa iya liog. Gilayon nga ginutod sa mga katapos sa Castillana Municipal Police Station ang higot sa bulig ni kagawad Jerry Tiada. Suno kay Gerald, anom kadlaw ante sa insidente, masami sini nga nagakita ng iya utod nga nagakaurungan kag wala sa iya kaugalingon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos ang nakaligad sa takna ang 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod! Number 1! Basta Radio Bombo! Nagpanawagan Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos nang nakaligad sa Taknagrasi sa aga. Padayon ka mga nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginpayag ni Davao City Mayor kag Vice Presidential Aspirant Sara Duterte Carpio nga hindi ni makig-team up kay Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa palabuton nga eleksyon. Sa isa ka statement, ginpayag ni Duterte Carpio nga loyal ini sa iya unit team kaya na Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sunod sa bata ni Presidente Rodrigo Duterte na apresyar siniya ang pagpalangga sa iya sang iya mga supporters apang hindi siniluyag nga idepende sa ila ang iya desisyon sa kung sino man ang iya nga presidente. Sunod diri, apisar nga ginarespeto sini ang desisyon nila nga suportahan ang iban nga presidential candidate, ginakasubo sini nga hindi siya makig-ugyon sa ila. So sa iya, importante sa iya ang panindugan kag word of honor. Nakahibalo ini nga pareho ang ilang nga tinutuyo sa pungsod. Agod nga mangin madinalagon, dapat isa lamang ang ilang nga dalan nga ginaagyan gani padayon ini nga nagalawom sa suporta sa mga ini sa unit team. Sunod sa kampo ni Duterte Carpio, isa ka grupo nga nagpakilala sa ilang kaugalingon bilang purveyors sang o kon ISSA o kon Isko Sara Tandem. Sila ang ginakusahan nga nagahimo sang tikang agud mabuwag o kon magkuba si Duterte Carpio kag Marcos. Ang kampo naman ni Dumagoso nga ang Vice Presidential Candidate running mate amo si Dr. Willie Ong ang wala pa nakapagwas ang statement sa report. So sa resulta sang survey ginpagwas ang tinalikdan nga bulan sa Pulse Asia. Si Marcos kag Duterte Carpio nagpanguna sa mga luyag nila nga kandidato para sa presidency kag vice presidency sa Mayo. Naglunsar ang Commission on Election o COMELEC sang isa ka Facebook page nga magahatag sang platform para sa libre nga live streaming sa mga political rallies sang national candidates sa tunga sang COVID-19 pandemic. Ang mga campaign SAFE o Save COMELEC e-Rally Channel sa Facebook ang magahatag sang airtime sa mga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, senador kay mga party list groups nga 30 na pulo ka minutos. Ang kada kandidato sa presidente kag vice-presidente ang mayara sang 10 minutes airtimes sa kada 3 ka slots sa isa ka adlaw, samtang 3 ka minutos naman ang mga Senate's bets sa kada 5 ka slot sa isa ka adlaw. Ang mga party list group sa mayara man sang tag 3 ka minutos sa 5 ka slots kada adlaw. Ang mga political parties naman ang maga-enjoy sang 10 minutes sa tag 3 nila ka slot sa isa ka adlaw. Ang nasabit nga platform ang mangin available sa Pebrero 8 nga muman ang sugod sang campaign period para sa national candidates. Na records ang Department of Health kahapon ang pinakamataas nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas subalin sa nagsudod o kung nagsugod ang
ang pandemic. Sunod sa DOH, nadugangan sang 34,021 ka mga kaso ang pungsod kahapon. Sang Lunes, na-record man sang 33,169 ka mga kaso sa sulod lamang sang isa ka adlaw. Samtang 4,694 naman ka mga pasyente nagalayo sa balatian kag 82 sa mga nagtaliwan. Ang kabukusan nga numero sang recoveries ang yara nasa 2,802,286 samtang ang death toll lang nagdangat sa 52,736. Sa karon nagdangat na sa 3,092,409 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa pungsod. Sa nasabit nga numero 237,387 subong ang aktibo. Tanan nga laboratorio ang operasyonal sang Enero 11, 2022 samtang bayaran naman sang pito nga wala pa nakapasa sang data sunod sa COVID-19 Document Repository System. Iga presentar sa Department of Health o kung DOH ang updated guidelines sinituwi sa COVID-19 isolation, quarantine kag testing sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Sang Miyerkules gin-disclose ang DOH ang updated nga pulisa nga nagahimo sa COVID-19 testing nga optional para sa mga asymptomatic close contacts sa mga kumpirmado nga kaso kag mga nagasuprer sang mild nga sintomas. Suno kay DOH Spokesperson Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang quarantine period sa mga fully vaccinated close contacts ang pagabuhina naman kung sa diin humalin na pulo kadlaw mga pito na lamang ini sumugod sang nabatyagan ang sintomas. Ang isolation period para sa fully vaccinated asymptomatic cases ang pagabuhinan man kay mga pito na lamang kadlaw humalin sang nagwa sa ila positibo nga swab test result. Ang isolation period sa mga fully vaccinated asymptomatic COVID-19 cases ang pagabuhinan naman humalin na pulo kadlaw sa pito kadlaw humalin sang nagwa ang resulta sang ilang nga RT-PCR test. Suno kay Vergere, ang DOH ang nagapagwa sang pulisa kag apang ila iniiga presentar sa IATF para sa alignment sa iban pang mga ahensya sang national government. Ginpahayag sang Food and Drug Administration o FDA nga ini magdubo sa duha ka mga kompanya nga nagamanufacture sang self-administered antigen COVID-19 test kit ang nag-apply para sa approval sa tunga sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Suno kay Director Oscar Gutierrez Jr., FDA officer in charge, ang duha ka mga kompanya ginalakipan sang Clear Breach Incorporated kang MOHS Analytics Incorporated. So kay Gutierrez, dapat may 97% nga 80% sensitivity ang test kits. So sunod diri nakaset para sa requirements ang Research Institute for Tropical Medicine. Ganin di sini mapaktan kung tubtub sano marisolbar ang application. Sunod sa iya, kung makuha na sa FDA ang Validation Performance Report na gikan sa RITM, sa sunod sang 48 oras, ila pagdesisyonan kung mag-grant sa special certification sa aplikante. Nagsaka ang demand sang self-administered antigen COVID-19 test kit matapos ang pagsaka sang positive rates sang COVID-19 sa pungsod nga nagresulta sa pagtipon sa mga specimens sa mga laboratorio nga nagpakuha sang RT-PCR test. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, nagpasalik si Vice President Leni Robredo nga kung siya magadaog bilang presidente sa palabuton nga eleksyon, mangin barato ang pagpabulong kag pagkakayuho ng bilog nga healthcare system o kon pag-aatipan sa ikaayong lawas sa mga Filipino ay labi na nga wala pa natapos ang pandemic. Suno kay VP Leni, mabudlay ang magmasakit bangod hindi accessible ang tanan nga klase sang healthcare kag para lamang ini sa mga may kwarta. Gani ini ang ila kinahanglan nga asikasuhon. Suno kay VP Leni, kinahanglan sa tagsa ka rehiyon kag probinsya ang mayara sang ospital nga kompleto sa gamit, doktor, nurse kag mga healthcare workers para sa mga nagamasakit kay agud nga hindi na sila kinahanglan nga magpadulong sa Manila agud nga magpabulong. Suno sa iya hindi lamang ini plano o kon promesa bangod sa subong pa lamang madasig na nga nangin pagresponde ni VP Leni sa liwat nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Maskin magamay na lamang ang budget sang Office of the Vice President, nahimo ini ni VP Leni pagi sa pagpangayo sang bulig sa mga pribado nga sektor, lokal nga gobyerno kag mga volunteers, libre man nga konsulta sa doktor ang ginahatag sang OVP pagi sa bayanihan i-konsulta. Masobra 10,000 COVID care kits ang
nagaunod sa mga bulong kaang isang paracetamol, vitamins, alcohol, face mask ug disinfectant na napanagtang sa libre sa mga natapikan sa COVID-19 humalin sa nagligad nga tuig. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 33 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Kagaroon sa ilo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Kadto kita sa Washington, ginaresto kag ginpasakan sang kaso nga seditious conspiracy ang founder kag pinuno sang Oath Keepers militia group nga si Stewart Rhodes may kantanan sa pagpangatake sa US Capitol sa tuong Enero 6, 2021. Napulo kay Banpang ginpasakan man sang kaso nga seditious conspiracy may kantanan sa nasabit kay hitabo sa ginpahayag sa mga otoridad nga mga miyembro sang extremist group ang nagpadulong sa Washington agud pungga ng pag-certify sang kadalagan ni US President Joe Biden. Inang labing unang at charges ang seditious conspiracy ginpasaka sang Justice Department may kantanan sa pagpangatake ginpamuron sa mga supporters ni President Donald Trump. Si Rhodes, 56 anyos, sang Granbury, Texas, kag Edward Vallejo, 63, sang Phoenix, Arizona, ang ginpangaresto sang Webes. Ang iban pa ginpasakan sang kaso ang nagapangatubang sang criminal charges may kantanan sa pagpangatake. Si Rhodes ang pinakamataas nga miyembro sang isa ka extremist group nga naaresto sa makamamatay nga riot. Siyang wala nagsulod sang Capitol Building sa Enero 6 ang tinanik din nga tuig. Apang ginakusahan niya nagbulig sa paglapdag sang ginamo nga nagpauntat sang certification sang boto. Kag sa ato na katapusan nga balita sa luwas ang pungsod, kadto naman kita sa Seoul. Magasugod na ang South Korea sa pagbulong sa mga pasyente sa COVID-19 gamit ang antiviral pills sang Pfizer. Ang labing una nga pungsod niya nakahimo sang nasambit nga tikang kadungan sa paglaptas ang kaso sang Omicron variant sa bilog nga kalibutan, ginatawag nga Paxlovid. Nag-abot sa South Korea ang 630,000 kabilog ang mga pills nga nagakaigo para sa 21,000 ka mga pumuluyo kag gigapanagtag sa 280 ka mga pharmacies kag 90 ka mga residential treatment centers suno sa Korea Disease Control and Prevention Agency suno kay Kim Ki-nam, isa ka opisyal sa KDCA. Bangod sa nga tuman niya makalalato ng Omicron, dako ang mga papel sang medication sa pagpugong sang magdamo pagin nga numero sa mga pasyente nga nagdevelop sang critical nga sintomas apisar nga hindi severe ang strain. Ang South Korea ang labing una nga pungsod nga naka-roll out sang Paxlovid sa Asia. Matapos ini gin-authorize para sa emergency use ang tinalikdan nga Disyembre, ang kada pasyente ang ginaabisuhan nga magtumar sang 3 ka pills kay makaduha ka beses sa sulod sang 5 ka adlaw. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginaprubahan na sang House Committee on Banks ang financial intermediary sang Webes ang substitute bill sa hagna nga may tinutuyo nga mag-regulate sa paggamit sang bank accounts, e-wallet sa iban pa nga financial accounts. Ang hagna ang ginaprubahan sa virtual meetings. Ang may tinutuyo nga protektahan ang publiko nagikan sa cybercriminals kag mga sindikato nga nagatarget sa mga bank accounts, e-wallet sa giban pa nga service providers. Ang gin-propose nga hagna ang nagapahayag nga dapat may mga tika nga himuon agod maprotektahan ang publiko sa nagkalain-lain nga cyber schemes pagi sa pag-regulate sa mga bank accounts ng e-wallets para sa mga unusual kag makaduluda nga financial activities. Suno kay Chairman Representative Johnny Kuwa, tinutuyo sang hagna nga malabot ang mas mataas nga conviction para sa mga imbolbado sa mga krimen sa banking kag financial industry. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 51 pesos and 10 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 55 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 97 centavos, ang Saudi Arabian riyal may baylo nga 13 pesos and 61 centavos, samtang ang euro may balor nga 58 pesos and 48 centavos. Sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na nagabalor 59 pesos and 65 centavos tubtub 61 pesos and 9 centavos, ang premium na nagabalor 60 pesos and 65 centavos tubtub 62 pesos and 9 centavos, samtang ang diesel na nagabalor 48 pesos and 50 centavos tubtub 49 pesos and 94 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, magapatigayon sa online fan event
ang Japan Professional Basketball League o kan B-League. Sa baylo sang tuigan nga All-Star Weekend festivities nga ginakanselar sang tinalikdan lamang bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Japan. Ginanunsyar sang liga nga pagatipunon sini ang tanan nga player sa idalam sang Asian Player Quota Rule sa isa ka online event kung sa diin sila magasabat sa mga pamangkot nagikan sa mga fans sa mga membro sang media. Gintiguluhan nga Meet B-League Asia All-Star Special Live. Ang event nga patigayunan sa Subo nga Biyernes, Enero 14, alas 7 sa Japan, samtang alas 6 naman sa Pilipinas pinagi sa Zoom. Ang mga makigbahin sa event amo ang mga Filipino imports nga sanday Bobby Ray Parks sang Nagoya, Kiefer Ravena sang Shiga, 30 Ravena sang San En, Dwight Ramos sang Tayoma, Kobe Parasang Niigata, Javi Gomez Deliano sang Ibaraki, Kemar Carino sang Oymori, kag Juan Gomez Deliano sang Earth Friends. Magatambong man sanday Brandon Akon Jawato sang Otsunomiya, Jewa Wang sang Akita, Jamin Yang sang Shenzhou, Jen Liu sang Nishinomiya, kag Chi Wilin sang Fukuoka. Tag napulo lamang ka mga fans nagikan sa Pilipinas, Indonesia, South Korea, China kag Taiwan ang ginimbitar sa event nga iga live stream man sa YouTube. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagaron sa ato naman nga showbiz news. Naka-isolate sa karon sa balaya nagabusong nga si Winwin Marquez sa tunga sa nga nagasaka nga kaso sa COVID-19 sa pungsod. Sa Instagram post ni ang Miyerkules ginpakigbahin sa actress kag beauty queen ang litrato kung sa diin makita nini sa isa ka kwarto nga may air purifier samtang nagahigda sa iya nga katre. Sa caption gipayag sini nga mabudlay kag kululban ang iya nga sitwasyon. Gindugo man sini nga makapoy na apang dapat magpadayon lang sa pagbato kag magpabilin nga optimistic. Nagapangamuyo man ini nga hindi ma-experiensyahan sa tanan ang iya ginaagyan kag nagalaom nga mag-ayon ang tanan nga natapikan sang balatian. Wala naman ginpakigbahin ni Winwin sa iya post kung nagpositibo ini sa COVID-19 o kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus. Apisar sini iya ginhangkat ang publiko nga magsunod sa mga health protocols kag maghalong. Nagpadugyan man ini nga magpabakuna kag mag-inom sang vitamins. Sang tinalikdan lamang ginpakigbahin ni Winwin nga siya nagabusong sa una nila nga baby sang iya non-showbiz nga karelasyon. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, kung personal hygiene ang pag-aistoryahan, tanan ang magakumpurmi nga ang pagpaligo kada adlaw ang isa sa mga importante nga baluhaton sa kabuhi. Apang kunsan kag kapila ini dapat himuon ang pag-aistoryahan, lain-lain ang opinyon sang kadaman. Sunod sa pagtuon sa nga makapaligo maskin ano nga oras ay may nagkalain-lain ini nga epekto. Kung luyag mo nga mag-shave sang imo nga buhok sa lawas, mas maayo kung magpaligo kada aga bangod mas mahumo kag mahapos ang mga ini makuha. Sunod kay National Center for Biotechnology Information, mayara sang pagsaka sa blood clotting platelets. Humalin alas 6 ang aga tubtub alas 9 ang aga. Ang pagpaligo kun aga ang isa man sa mga yabi agod maka-perform sang maayo ang isa ka persona. Ginarekomendar naman sang ang pagpaligo kun gabi kung ikaw ang nabudlayan magtulog. Sunod sa pagtuon ang pagpaligo antes magtulog ang makabuli gilayon nga mapiyungan. Ini bangod maganubo ang body temperature sang isa ka persona, rason nga mas madasig ini nga makatulog. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Kagaron sa ato na nga balitang espesyal. Madamo na sa karon na nagatuhaw nga virtual reality goggles ukon VR goggles nga masami ginagamit sa mga realistic nga games ukon paglantaw sa movies. Apang nakahibal-bala kamo nga sarang pa magamit sa iban nga pamaagi ang VR goggles. Madugay na nga nagasagod sa mga baka ang pamilya ni Izet Kokaka, isa ka farm sa Aksaray, Turkey, kung saan naglawig na sa 3 ka henerasyon. Ang negosyo madamo naman sang ginagyan kag ang pamilya ang nagatinguha nga makapabili nga nagalagas sa dalagan sang tiempo. Sa karon, tiyo naman ni Izet nga siguruhon nga ang ila pamilya o kanang ila family business ang mangin mapag-on kag makasarangan sa panibagong henerasyon. Gani all out man sini sa pagpangita sang unconventional solutions matapos ang
pag-eksperimento sa music kasara makaparelax sa mga baka. Ang Turkish farmer sa karon nag-eksperimento naman sa special VR goggles nga makatugagod ang mga baka magpinsan nga sila ang yara sa mainit kag hilamunan nga lugar pisar nga sila ang yara sa madulom nga indoor farm kadungan sang winter. Suno kay Kokaka, makaduwa sila sang average nga 22 ka litros ang gatas sa mga baka o kung makakuha sila sang average nga 22 ka litros sang gatas sang mga baka kada adlaw. Kung sa diin duha sa ilang mga baka ang ginapasuksok sang VR glasses kay nagalantaw sa hilamunan nga palibot bilog nga adlaw kung sa diin ang adlaw-adlaw nga milk production sini ang nagadangat sa 27 ka litros. Panindugan sini nga maayo para sa emosyon sa mga kasapatan ang goggles kag natalupangdan man sang mas layo sa stress ang mga kasapatan. Pamatud-an santo sa kadamuon sang gatas nga makuha kasubong man sa kalidad sini. Payag sang Turkish farmer nga na-inspire ni sa news article nalangod sa baka ginasuksok sang virtual reality goggles sa isa ka farm sa Russia. Naintigan naman ini sa ideya gani iya nga ginkontak ang kompanya nga naghuman sang special bovine goggles kag siya ang nag-order sa duha ka bilog. Karon nga nakita na sini ang epekto sang VR technology, plano sini nga mag-order sang dugang panganapulo ka units. Kag sa tiyon nga magsaka man ang milk production rate sa mga magamit nga baka, luyag sini nga baklan ang tanan nila nga 180 ka mga baka. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 45 minutos na nakaligid sa takda nga 6 sa aga. Kag karon sa ato naman nga weather update. Ang shear line among nagaapekto sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao. Ang northeast monsoon among nagaapekto sa Luzon kag Visayas, ang Caraga, northern Mindanao kag Davao region na maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sang shear line. Ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur kag Catanduanes ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sa northeast monsoon. Ang Metro Manila, Visayas kag Dabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sa northeast monsoon. Ang Dabilin nga bahin sang Mindanao maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan tugas sa localized thunderstorm. Samtang ang Luzon, Visayas, northern kag eastern kag western portions sang Mindanao ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub bakusog gahuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Nabilin nga bahin sang Mindanao maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabaskog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na sidlangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Samtang sa ito naman natin sang temperatura sa Metro Manila 22 to 29 degrees Celsius. 7% ang tsansa sang pagulan, 8 kilometers per hour ang kabasugon sang hangin, partly cloudy. Sa Tugigaraw, 19 to 26 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 9% ang tsansa sa pagulan, ang hangin na may basugon na 2 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Kalibo, Aklan, 24 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 7% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may basugon nga 21 kilometros kada oras, mostly cloudy. Sa Cagayan de Oro, 22 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 6% ang tsansa sang pagulan, ang hangin na may kabasugon nga 5 kilometers per hour, mostly cloudy. Kahit dito sa syudad sang Bacolod, 23 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 2% ang tsansa sang pagulan, ang hangin ay makapasugon nga 19 kilometros kada oras, partly cloudy. Ang adlaw na butlak las 6 dias subungid lamang nga aga kag bagatunod na 5:44 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 46 minutos na ang nakaligad sa takna ang 6 sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Biyernes, Enero 14, tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis, sa padala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod, inang basa ni Bombo Daniel Lecciones. Kag ini ang may tigulo, Inventario. May direktiba na halin sa tiglikom sang DILG nga si Anyo. Ginmanduan mga kapitanis sa barangay nga maghimo sang inventaryo. Sa wala pa nakapabakuna nga mga tawo, agud ang ila mga hulag dapat iistrikto. Ang dako nga pala mangkutanon,
kung mabantayan sila sa tanan nga tinion. Kag sino ang aton pagwardyahon nga mapasiguro nga ara sila sa ila panimalay nga pakuribong. Maayo man ini nga lihok sang gobyerno tungod sang madasig nga pagsaka sang COVID nga kaso. Dapat ang pagpabakuna maproteksyonan agod hindi man sila sang virus malatnan. Kabay nga sa sining direktiba nga pagpatuman, wala sang tawhanon nga kinamatarong aton malapakan. Aton lang sila paintsindihon nga ang kabuhi isa lang kag dapat tatapon. Ang ini nga panguna-una pananawan ng ipadala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag